sanay kita sang makadali, kilalahon nga kita mga makasasala, kay kita nakasala. Kagisalig naton ang aton kaugalingon, aton pamilya, aton simbahan, aton pungsod, ang tanan nga tinuga, tira sa dako nga kaluoy sang Dios. Sa may nusulon nga tagipusoon, kita tanan magasiling, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahong sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbayan, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa, nagaampo ako kay Santa Maria, Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kapay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytian kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maya sa Diyos sa kaina,
ng